O Virgen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sang himaya, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amay, makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Agin panangkon sa lalang sang Espiritu Santo, kinbunag ni Santa Maria Virgen, kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato, kinasang sa krus na patay kag ilubong, nanawag sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw na banaw siyang nagaling sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kinagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Ikan dito magkari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong harian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sing sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang nauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Sa sini nga misteryo, nangayo kita sang grasya sa pagbiya sa aton mga sala, kag malain nga mga batasan, agud magkabuhi kita sa grasya sang Dios. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ingarian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta siling sing sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsukuran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Pagdala ang tanan ng mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imo Dios nan nga kaluoy. Ulabing putling a kasing-kasing ni Maria, Lisua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang misteryosong himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Pangayuong ta ang grasya sa pagpangita sang manggad nga langitnon, nga amo ang mga maayo nga buhat, kag tamayon ta ang mga kabutigan, kag umalagi nga kalipayan diri sining kalibutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, mabot sa amon ang imong ingarian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta silinsong sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaran mo kami sa mga sala namon,
Siling nga ginapatawat namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsukuran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalha ang tanan ng mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dakong kinahanglan sang imo Diyos nun nga kaluoy. Ulabing putling a kasing-kasing ni Maria. Isua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikatatlo nga misteryo sang himaya, amo ang pagpunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Birhen Maria. Ang Espiritu Santo ginpadala ni Jesus agud magpuyo kag mag-iwag sa Santa Iglesia. Kay sa iya gintugyan ni Jesus ang gahom sa pagtudlo sang iya mga gintudlo sa bugos nga kalibutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan,
Mabot sa amon ang imong pingarian. Matuman ang iyong pagbuot diri sa luta silensong sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawat namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Inadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Inadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Inadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsukuran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalha ang tanan ng mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dakong kinahanglan sa imo Diyos na nga kaluoy. Ulabing putling a kasing-kasing ni Maria, Isua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ay kaapat ka misteryosang himaya, amo ang pagdala sa langit kay Birhen Maria. Subong sang lawas nga putli ni Jesus, ang lawas nga putli ni Birhen Maria, nga wala mahilabti sang sala, gindala sa langit.
subong sa ila, ang mga kalag sa mga maayo, pabanhaw, sing mahimayaon, sa katapusan sang kalibutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, mabot sa amon ang imong ingarian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaran mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawat namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsukuran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan ng mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imo Diyos na nga kaluoy. Ulabing putling akasing-kasing ni Maria, Isua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalima nga misteryo sang himaya,
Amo ang pagkorona kay Birhen Maria nga reyna sang langit kag sang duta. Ining aton mahal nga iloy, nga wala sing ginpangita kundili ang kabubuton sang Dios diri sa duta kag nag-upod kay Jesus tubtob sa kamatayon. Nangintakos sang dako nga himaya. Magdebosyon kita sa iloy sang Dios kag aton man iloy kay ginbuot sang Dios nga ang grasya magakari sa tao paagi kay Maria. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, mabot sa amon ang imong ingarian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsukuran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalha ang tanan ng mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imo Dios na nga kaluoy. O labing putli a kasing-kasing ni Maria, Lisua ang mga makasasala. Ave, Ave,
kinatamis ka ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak na Eva. Nagapanghapol kami sa imo, nga nagabako, kag nagapanangis kami sa sining duta nga luwaan. Gani mag-alampo namon, ilingi mo sa amon yan ang imong mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga nga santo sa tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o mahigugmaon nga Birhen Maria. Iloy nga santo sang Dios, igampo mo kami. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Mga litanya sang Birhen Maria. O Ginoo, Maluoy ka sa amon. O Kristo, Maluoy ka sa amon. O Ginoo, Maluoy ka sa amon. O Diyos nga Amay sa kalangitan, Maluoy ka sa amon. O Diyos nga Anak nga manunubos sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. O Diyos nga Espiritu Santo, Maluoy ka sa amon. O Santisima Trinidad nga isa lamang ka Diyos, Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Diyos, Igampo mo kami. Iloy ni Kristo, Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun, Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, Igampo mo kami. Iloy nga labing putli, Igampo mo kami. Iloy nga Birhen, Igampo mo kami. Iloy nga dili masaway, Igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, Igampo mo kami. Iloy sang mamamawi, Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan, Igampo mo kami. Birhen nga talahuron, Igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Igampo mo kami. Birhen nga mahinuklogon, Igampo mo kami. Birhen nga salaligan, Igampo mo kami. salaming sang katarungan, Igampo mo kami. lingkuran sang kaalam, Igampo mo kami. kabangdanan sang amon kalipay, Igampo mo kami. suludlan nga espirituhanon, Igampo mo kami. suludlan sang kadungganan, Igampo mo kami. suludlan sang debosyon, Igampo mo kami. rosa nga maamyon, Igampo mo kami. tore ni David, Igampo mo kami. tore nga tipuso, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arka sang kaligunan, Igampo mo kami. ganghaan sang langit, Igampo mo kami. bituon nga kabugwason, Igampo mo kami. kaayo sang mga masakit, Igampo mo kami. dalangpan sa mga makasasala, Igampo mo kami. manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. reyna sa mga angheles, Igampo mo kami. reyna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. reyna sa mga profetas, Igampo mo kami. reyna sa mga apostoles, Igampo mo kami. reyna sa mga martires, Igampo mo kami. reyna sa mga kompesores, Igampo mo kami. reyna sa mga birhines, Igampo mo kami. reyna sa mga santos nga tanan, Igampo mo kami. reyna nga ipanamkon sa wala paghilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. reyna nga gindala sa langit, Igampo mo kami. reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. reyna sang paghidait, Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. igampo mo kami o santos nga Iloy sang Dios. Hagot mangintapos kami sa mga pinanaad ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Ang amoyo kita. O Dios, tungod sang kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sa imo bugtong nga anak, inagong mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami,
kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryos ang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaan agi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Para sa intensyon sa aton Santo Papa, amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, mabot sa amon ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkalanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga sala namon, siling ang kinapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami ipadaog sa panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Magimaya ka Maria na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuburan sa karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan. Amen. Hatagi sila og Ginoo sang kapawayan nga dayon. Pag magsilak sa ila ang kapawa nga wala sing katapusan. Kabay pa nga magpahuway sila sa pagidait. Amen. Kabay pa nga ang ila kalag ug ang mga kalag sa tanan nga mga tumuluo nga nagtaliwan sa kaluoy sang Dios magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.